Mga nagasagod naman kang nagabaligya ng baboy sa Baguio City sa probinsya sa Negros Occidental nagpabutyag sang ila kaperdihan sa negosyo. Mga LGU ginhatagan na sang ligwa sa provincial government unit nga magdeklarar sang state of calamity sa ila mga nasakupan. Yaring balitang itutukan ni Eileen Pedreso. Diri sa isa ka baboyan sa Baguio City, nagaobra Sanday Rohel kag Zacarias. Sila mismo ang nakasaksi sa nadangatan sa pila ka baboy nga ila ginasagod. Kuan ganon ka pulay lawas tapos hindi na magkaon. Madugay mapatay nang gawin kaon. Ngara sa kadlaw pulo bilog 15. Pero hindi man kuan hindi maslinga pagbatag ng patay din mabilan pa semana. Namun na kitang ano mga bulong po hindi na sa mga dala sa bulong. Ginhingagaw pa pabakuna ang mga baboy sa paglaom nga makarecover pa ang mga ini. Apang sa 200, 5 na lang ang mga baktin ang nabilin nga sa subong ginahapo naman. Wala pa sang kasiguraduhan kung saan uliwat mabalik sagod sa mga baboy ang mga ini nga matapos ang milyones nga kaperdihan. Wala na mapuli ada sa amon pamilya eh. Ang estudyante nga si Henis, may 26 ka mga idik nga bulig kuntani sa iya pag-eskwela. Pero bangod sa balatian, nadulaan man sila sang palangitaan. Abi na mo nga hindi na may malabot blaw kay wala may pasudlan tawo, pamambulig kay kumabligya ga bulig mo sa gasto na mo sa balay, allowance mo. Apektado pati ang mga manugbaligya sang baboy sa merkado. Apisar ginpanubo na sa 220 kada kilo. Nabudlayan pa ang mga ini magbaligya. Bangod kalabanan ang nagakahangawa dala sang hag kolera. Nadlogis na magkaon sa baboy kuno ma'am. Kay tungod sa hagkulera. Kung gusto niya magkaon baboy nga safe, des lang baka sa tinda kay nakaagi kadya alin sa slaughterhouses. Bangod sa epekto sang hag kolera sa mga baboy kag sa mismo nga manugsagod, ginahatagan na sang ligwa sa provincial government ang mga LGU nga magdeklara sa state of calamity base sa ila assessment sa sitwasyon sang tagsa nila ka lugar. Ang parameters of declaring the state of calamity on the provincial level, wala pa nato na nalambot. However, sa iba nga mga LGUs on the city and municipal level, pwede na gid sila na sila mismo maka-declare. Now, we're leaving it up to the mayors para mag-ugda sila. Upod Keruel Banggoy, Eileen Pedreso. One Western Visayas.